Masobray sa katuig ang nagliga, dumalin sang nag-igo ang pandemya dala sang COVID-19. Wala nagauntat sa pagsanyog ang IT-BPO investment sa syudad sang Iloilo. Sunog kay Mayor Jerry Treñas, samtang kalabanan sa mga establishmentong nagsirado sa panahon sang pandemya. Madamo naman ang nagpadayon sa pagtrabaho sa mga call centers. Ganid ako ang pagpasalamat ni Mayor Treñas sa Digital Cities Program sa pagkilala sa Iloilo City bilang Best Driver of IT-BPO Investments kasunod sa Metro Manila. Para sa alkalde, dako ang nabulig sang BPO company sa paghatag sang trabaho apisar sa mabudlay nga sitwasyon. Sa pihak sa mga ginpatuman nga protocols, wala untat ang operasyon sa mga BPO companies. Mayara sang nagpatuman sang work from home kag mayara sang nagapabilin sa ilang mga opisina. Sa pagatubang sa bago nga normal, nagpasalig si Mayor Treñas nga padayon ang pag-uswag sang syudad sang Iloilo. Nagpatigayon sang Grand Marian Caravan ang Immaculate Conception Tanza Parish angot sa paghiwat sang Solemnity of the Immaculate Conception. Palibot sa City Proper District padulong sa distrito sang Molo kag pabalik sa parokya sang Tanza. Ginpasundayag ang nanarisari nga imahe ni Maria. Ini ang ikaapat nga pagpatigayon sang Grand Marian Caravan sang nasambit nga parokya.